Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS ang nagpagwa sang lahar advisory angot sa bulkan Kanlaon. Ini ka ang tanan karon sa ginapaabot nga maulanon nga panahon dala sang bagyo nga ada. Ang anong ka mga local government unit sa palibot sang Kanlaon nga malapit sa mga suba ginapaandaman. Ginsiling sang pag-asa nga ang Bagyo Ada mahimo magdala sang light to moderate with occasionally heavy rain sa Negros Island region kag sa nabilin nga bahin sang Visayas. Ini ang sarang mag-generate sang volcanic sediment flows o kun lahar, sediment-laden stream flows o kun muddy runoff sa mga kasubaan sa area sang Kanlaon volcano. Ini ang rason nga ginapaalertuhan ang mga komunidad nga prone sa lahar kag sa iban pagig nga mga related hazards. Sunod sa PHIVOLCS, ang post-eruption lahar pwede nga magtuga bangod sang mabunok nga ulan kung sa diin anuron sini ang mga nabilin nga mga deposits gikan sa mga nagluntad sadto nga explosive eruption o kun loose ashfall gikan sa mga bag-o nga nagluntad nga mga emisyon. Ang non-eruption lahars naman pwede magagikan sa mga upper slopes sa bulkan nga damlag pa na-expose sa landslide sa mag-igo ang bagyo nga Tino. Sakop sa mga komunidad, ang ginapandaman amo ang yara malapit sa mga kasubaan sa Bago City, La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla kag San Carlos City sa Negros Occidental, kag Canlaon City naman sa Negros Oriental. Sunod sa kay Ramuel Laho ang PIO sa La Castellana sa interview sa iya kay nasang aga, hindi man gani mabunok ang ulan sa ilang banwa pero sa gihapon ginapaandaman nila ang ilang mga pumuloyo. Ang lahar advisory naton, hindi lang siya on the lahar deposit actually na sining mga mga bagong ash emissions pala. Actually may mga quantity kaya medyo loose kumbaga ang topsoil sa bulkan nakita man natin during Typhoon Tino.